Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga naman sa tanan, ari naman kami paagi sa Aksyon Radio Bacolod. Serbisyo naman ta publiko paagi sa kahanginan. Subong adlaw, may ari kita duwa kagwapita nga guest. Isa-isahon ko ni sila introduce sa karon kagwakadlaw gido. But siguro antes kita mag-start, ang ayo kita sang pangamuyo sa aton nga programa kag sa bilog nga probinsya, Board Joby. Aton ipahamtang ang aton kaugalingon sa presensya sang aton mahal nga Dios. Aton ipahamtang ang presensya sang aton kaugalingon sa atubangan sang aton mahal nga Dios. O Ginoo, salamat sa tanan nga grasya nga ginhatag mo sa amon. Ipadala ang imo hamili nga espiritu sa amon subong nga aga upod sa aton pinalangga nga Vice Governor Jeffrey Ferrer, kagupod ko nga akon amiga board member Rita Gatuslao sa pagdiscuss sa tanan nga programa serbisyo sang aton probinsya. Kabay nga i-sustain mo kami sa aton paghinunanon subong nga aga. Ipahilayo kami Ginoo sa mga kalautan, sa masakit, especially sining COVID-19 virus nga nagaluntad subong sa aton kalibutan. Ginoo, ginaampo namon ini tanan sa imo, ining amon pangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. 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 Thank you very much, Gid. Tani ipakilala ko sila, i-introduce ko Gid nga pero at galing kay daw nadula ang akon facing kag unahon tagid ang pagpangamuyo, but sa liwat ang aton nga guest subong nga adlaw kaupod ko sa Sangguniang Panglalawigan, board member Joby Pipilio. Board, thank you very much sa pagkari sa amon nga programa kag sa aton gali nga programa kay para mabalaan sa bilog man nga probinsya, halin digto sa San Carlos, pakadto digto sa Inubaan, kag sa madabutan sang ini nga programa sang Aksyon Radio. Board member Joby Pipilio. Mayong aga Vice Governor, kag mayong aga sa tanan nga kabarangay ko. Sa halin sa San Carlos hasta sa Hinubaan. Mayong aga sa tanan. Kag si Board Joby ni taga 3rd District, pero ikaw ang representante sang Tanan nga kapitan sang Negros Occidental. okay. Thank you very much sa board. Joby, hari pagid ang isa ka papita do nakibot ko kay ina. Pagsulod ko, hindi ko sino ni. No, 16 years old. Makita nila ni. Ay, ambot lang ayan. Pumiari ni. Secret lang pero may admirer. Okay. Kagwapita man nga bayhana. Upod man nato sa Sangguniang Panglalawigan, Board Member Rita Gatuslao of the 5th District. Board. Maayong aga, Vice Gov Jeffrey Ferrer. Ang kaupod ko, Board Member Joey Pipilio, kag tanan nga tagpalamati naton, hindi lang nga sa distrito, kundi sa bilog na probinsya. Good morning, Gid. Mayong aga, salamat gid Board Rita sang imo man nga pagkaribaw ay nyo gid ka ako gin paslaw sang aton nga imbitasyon, but anyway ining programa ta para mabalaan kung anong ginahimo ta sa probinsya dira sa Sangguniang Panglalawigan nga para sa probinsya sang Negros, kaayuhan sa probinsya sang Negros Occidental.
Pero luyag ko man itamyaw anay ng aton nga gobernador. Nagapamati gid siya subong sa aton. Hi, Gov. Good morning. Morning, Mayong Gov. aga dira. Kagang akon nga partner kay nabalo ka. Antis ko mag kanto dire ga-textan niya Brad. Sino ang aton nga guest? Si Board Andrew Montiliban no. Siling ko secret. Nya sino na lingkod duha ka gwapa? Nya bawara ka naman. Daw naglibog ang ulo ko. Nya sino na sila lingko basta pamati ka lang kay kung yambal ko na karon hindi na siya magano. Lingko ang sa likod mo. Ti tanaw yung sa likod ya ba way mangguro. Ti kikita mo, ginapasol ko siya eh. Board Andrew, ano lang ng allergy mo anay puga pamati siya. Na-miss ka na namon di. And of course, ara man da si Apple sa tupad ya. Amigo man naman. Hindi mo gid ko. Bayis hindi mo ko pagkalimtan. Okay po la. Why na ka makalimtan. Kag sana taga ari may text dayon taga La Carlota, bilog na lang La Carlota. Inang mayong aga da sa inyo tanan. Okay. Sino unahon ko sa inyo nga duwa man? But anyway, since nga Women's Month subong unahon tabi Board Rita, ikaw anay pabalo sa bilog nga probinsya kung ano ang aton nga programa labi na ginahiwat naton nga activity subong nga bulan kag under sa imo nga komitiba dra sa Sangguniang Panglalawigan. Board, you have all the time. All the time, ha? All the time. Vice Gov, kabalo ka pag entregan na sang committee ba sa akon, medyo ginkulbaan ako kay siling ko, wow, grabe ang scope gali sang women, children, and family welfare. And sang nabalaan ko na anong programa dara sa probinsya nga ginapush gid sa aton gobernador. Siling ko, wow, di ba, the bar is set so high, kilanan hindi kita maulihi man magsuporta sa iya. So, ang pinagina ka nga dako nga scope ang ginatawag naton nga GAD, ang aton nga gender and development. Dera gusto naton nga ang mga oportunidad i-equalize naton both sa aton nga kababainhan kag sa mga gentlemen naton. So, ang mga programa naton diri sa GAD, and mind you kadako ni balasang budget sang province, mga over 200 million sa efforts lang sa probinsya gakadto sa GAD programs. Kag dara sa GAD programs, upod na da sa aton na mga komitiba ang against trafficking, child pornography, violence against women and children. And later on, may introduce ko nga bago nga update, ang ginatawag namon na gender-based violence. Kag may mobile app na kami nga launch and hopefully successful ni siya. Pero i-pilot pa lang ni siya sa Negros sa aton. Month of March, ang pinaka-gin-launch da namon na contribution sa Provincial Council for Women, ang amon liso kabuhi ko. Amon ni siya ang amon nga contribution sa women's group sa province to help aid bala ang natabo na pandemya para we can bring ang makabuli kami biskan paano to bring food security sa mga panimalay na sang aton mga LGU sa province. Okay. But Amo lang na this anay one, in a this is nutshell. the whole year round the activities nga doon o for this month lang? Whole year Whole na year, siya. kilanlan, whole year And gigita. Gina-relaunch talang ni gina-launch kada March para lang bala ibalik ang awareness sa tanan nga amon ang mga programa. Kag we invite people kay gusto namon magpartisipar sila, hindi lang mag-obserbar kundi magpartisipar kay hindi mag-successful ang project kung hindi mag-participate ang mga constituents naton. Okay, mga pila ka organization sa bilog na probinsya, Board Tita, ang aton sa mga women's organization. And then ang active gid ang natap niyo so far. Actually, Vice Gov, ang mga magsiling ka inclusive na di ang aton. Very inclusive kay Just magsiling to give ka information sa aton nga mga kauturan. Okay, so ginasugudan na bisang aton Department of Social Welfare and Okay. Development. Partner taman ang Department of Health, partner taman ang
Department of Education, ang PNP, Nolitsi. ang amon nga ang aton Nolitsi, sa aton na siya province. So partner taman ang aton nga Cybercrime and Investigation Unit kay when we talk about trafficking nga kailangan imbestigahon. Women's organizations, ang aton mga cooperative nga women ang nagakaupod sa aton ang civil groups and organizations. So actually, kay magsiling ka Provincial Council for Women, in existence na sila for 24-25 years. So lapad na gid ni ako yung bag-oda si ila, parang ila niya activity in support of aton province nga initiative, ongoing na ni kagdugay na ni kagina ano lang naton, gina-highlight lang naton ang areas and we want to be responsive. Balakay ati ang ginakilanlan sang tao nagabag-o kagalain. So we want to be responsive man. Subong actually Vice Gov, tungod nga stay home kita sa pandemic, ang crime, ang violence against women nagtaas ang numbers. Justa. Kaya tinag-inukdanay na sa balay. Di mo kasi gano'n. Actually, amo na Pamilya ginakasubo. daw no? O, yari. Yes. Tagahanta advice, no? Gaya kamanay sa nimo sang violence dira ka pinamilya. Kamuhano lang gida. Kag stay home na kilanlan. Kilanlan unite kita sa pagbatok sa pandemya. Hindi kay makatag problema. Hindi bla. So, dra mismo. Sige, Bordo na. Kibot ko sina. Ang nakikay, ginatawag din naton shadow pandemic. Okay. Kay nagtaas tungod sa stress levels na wadan ubra, Ay, okay. naguntat ang eskwela sang kabataan, ang nagdamo ang obligasyon sang nanay sa balay, kay siya nasubongga part-time teacher man sa kabataan, ang kahadlok sang virus magwa kag tanan. So tanan nga stress factors naga-contribute kag lain-lain ang mga reaction naton to stress. So ang iban ga resort to violence. Ay, galing. So pero ang may ara bala kita vow desk amo na ang violence against women and children vow desk ara gina siya sa tanan nga barangay. Basi maka-comment da si Board Jovi ay active na sila mag-support. Well, anyway, nga itong di subong nga ginadiscuss, pwede man niya kapamangkot si Board Jovi and then pwede mo sa kahatag sang iya mga observation, ideas because nga dako magaling participation sang iyang committee kag sa barangay level. Since nga siya ang butang dira to represent the barang asosasyon sa mga barangay, di ba? ABC. President. So siguro dason inyo ni dako gid ya gali nga factor sa kag obligasyon sa mga kababaihan subong panimpo, especially ara kita sa pandemic. Or Juby basi may ara kang so simple nga discuss lang kita bala. Ikabigon ta lang daw ay lang sang but I mean with the ideas nga mabatian man sang aton nga mga listeners kag mga televiewers kay live kita sa Facebook sang Action Radio, makita kita worldwide kag karon ari na kadamo-damo na sa may naga-participate sa aton, ipanglawagon ko ni sila isa-isa karon. May taga New York na diho. Wow. Tagaan ko ginatsimpo to ang sa mga greetings naton to greet them all. So, sige, Board Jovi. Yes, Vice Gov. Actually, ang barangay, siya gid ang frontliners, kag ang first line in defense, sang tanan nga problema, tanan nga programa, kag tanan nga serbisyo, sang aton nga gobyerno, halin nasyonal, provincial, and local. So, ang barangay Subong, of course, we are celebrating the Women's Month. Aton gid ginatagaan balor ang kababaihan. So sa barangay mismo, kagaina gin mention ni board member Rita Gatslao about sang nagtaas ang cases on violence against women, children, and family. That is correct, gid Vice Gov, Board Rita, because we in the barangay, nakita namon sang pag-pandemic, damo kami problema. Gaaway ang family because
wala na sila sang food on the table. They cannot work, they cannot get out because of pandemic. So ang family mismo nag-away because nga kulang. No? And at the same time, may violence kung nag-aaway, may patupanay. So ginadala sa barangay, ginasettle sang kapitan. So ang tanan nga kapitan, during pandemic, wala labot as frontliners, pero ever since wala pa pandemic, mga frontliners na gid kami, no? Kaya nga, kita ang ginadalaganan. So ang frontliners subong, mga BHW naton, ang aton nga mga health workers, sila ang nagaatubang man, no? Sang mga problema sang aton nga nga kabaranggayan. At the same time, ang aton nga the 2 months ago to Balawais, we have a resolution on mental health desk. Okay. Nga we should create and establish ang kada barangay create sang mental health desk para ma-address ang mga problema sang mga pamilya, sang kabataan, kag kung sino man nga mga katawhan para may masabat sa ila in times of nga ara sila na-depress sila. Because during pandemic, Board Rita, Vice Gov, kadamo gid na depressed nga mga tao. So in fact, ang atong gani nga world study nga survey damo nag-suicide. Ay, gali. Yes, So, Vice with Gov. this pandemic, even our economy gani, Yes. grabe gid pag-drop eh. So, grabe ang epekto sa aton. Grabe gid ang epekto. Even we have already this vaccine. Pero daw kita mo daw nag-8,000 na ang positive Aggressive. kahapon na, and then projection nila is gonna be going to 10,000 a day. So kilanlan maghalong kita ang diri sa aton niya sa Region 6, especially sa probinsya sang Negros Occidental nga nubo ang cases ta pero gaamat-amat naman saka. Kapataas. So hindi kita magkalipat, advice sa aton nga mga kauturan nya kinlanlan ang aton wear face mask. Why gali ko pruti ga observe kita ya sang distancing, no? And then face shield, of course ang aton nga sanitizer. So ang guwa sina hygiene gid pag abot sa balay, paligo, daw ka simple man lang obligation para man sa kayuhan sang tanan. Pero siguro mas maayo pagid nga maghalong pagid pagpangamuyo gid ang ang aton nga. Yes, Vice Gov. So sige daw So may isa pagid aside from that, no, as frontliners bala Vice Gov, Board Rita, ang barangay Subongya with our very supportive governor. Hi Gov. Good morning. Pumatig siya. Pumatig ida si Di Gov. naman niya agad tapos din. No? Nga actually nag-drug summit na ta last January. Sang January amo gito ang first naton nga goal nga ma-drug summit to call all the local chief executives, all the ABC presidents para mapadamo pagid ang drug cleared naton nga barangay. Because by 2022 dapat naka-reach kita sang 100% nga nga drug clear nga barangay. But as of this time, there are only 333 barangays nga nag-clear na no, from the Regional Oversight Committee. So, tomorrow, may another deliberation nga 20 naman ka barangays. So far, ang Liga ng mga Barangay nagatutok gid sa aton nga kabarangayan nga magiging drug clear ang aton nga barangay. So nagakanda kita sang community-based drug rehabilitation program which nga ginfundingan kita sa aton nga probinsya para sa mga barangay nga kung ready sila, kung kulang lang ang ilang CBDRP or community-based drug rehab program, we can conduct para declare sila as drug-free.
So tiamo na sa Vice Gov ang aton subong ginahimo sang Liga ng mga Barangay together sa tanan nga ABC presidents sang Negros Occidental nga ang aton goal subong we will really try our best nga magiging drug clear ang aton nga barangay. Because ang barangay kapitan, ang mga tanods, ang mga barangay officials know who are their people. So kabalo sila kung sino dira ang sa sulod. Amo gina kay alin man ko sa barangay level and then dako nga role sa aton nga governance, especially nga muning foundation gid ang barangay level naton, barangay official. So siguro i-kwaon ta na ang data board Joby kung ano naman ang gakatabo sa barangay level, especially sa pandemic, kay ang data subong nga naghambal ni Board Rita nga there's a problem also within the family, especially nga kung gisaway nakagwa ang dra mismo nag-create na ang problema. And then about drugs naman, so siguro mayo gani nga gin-open mo na ang topic kay basi may mag-guest ko dason si PD ginadabot ko gid kay last time siya ang guest ko. Pero may nag-abot nga official, so sir, hambal yan. Sir, hindi ko anay ka-attend sa imong invitation. So, next time, i-prepare na mga data ta kay pamangkot. Even in fact, may mga prepare na ko gani nga mga questions sa iya. But siguro pagkatapos lang. Next week siguro Pero diri lang taanay sa mga women's kay daw nakita ko nga daw ganado kamo sa mga adlaw sa paghatag sang impormasyon sa aton nga mga kauturan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag labi na gid sa mga abroad naton nga mga taga probinsya man sa Negros Occidental gapamati man na sila kagatan-aw sila sa aton kun anong aton nga mga ginahimo mga proyekto, mga programa kay tiari man di ang ila pamilya. Sige, going back sa imo Board Joby, sige, way gin-interrupt na kakainay. No problem. Actually, naka-wear kami subong violet because it's Women's Month and Empowerment sang mga kababaihan. Ay, gali. Violet ang color ta. Okay. So violet until every Monday of the week until end of March, ma-wear kami sang violet. That signifies Our justice commitment and our commitment as as women of the world. Subong ni Board Rita, kung makita lang gid nila ni kay subong sa camera makita lang nga mga diri lang sa face and then pero daw nakibot ko kay na pila na. Anyway, tanim mangkot ko pila edad mo Board pero hindi na lang. Pero basta i-describe ko man niya sa public na daw 16 years old kasi hindi makita ni passionista niya si Board Rita passionista. Sometimes makita ko ni mga branded ning iya nga mga lain gid man anyway, mas maayo ginaya nga may tulok-tulokon ka balahaw. Amo na gani nga kamo nga mga pila kamo tatlo no? Tatlo. Ladies ta sa sanggunian panglalawigan kita mo mga guwapita panawag ko sa inyo. Next time si Board Somoza naman tatlo kami. Ara si Board Somoza kasi next time siya manadi kay siya ang chairman Committee on Health, di ba? So mas maayo galing kay balo ka taga First District sa daw ka Budlay magbiyahe ka nga for this only, program only nga but may time gina anon ko gid na siya invite gina siya kag willing gid kag excited man ang tanan naton nga mga board members si Macho naka-appear na si Board Divulgado sino pang isa doon so far daw duwa na kamo apat na dutay na lang. So Board Rita basi maidugang kada kita mo tunga na kita sa oras do sa wala lang amo na kay na daw ano kamo may ara siguro ka storya lang man kita. Yes. Well ang istorya ta informative ka makatag ta information sa publiko kay ang obra taya legislation. Correct. So may mga ordinances kita dira nga dapat man naton nga i-amend because daw kung sano pa obsolete na nga hindi na siya ma-apply sa subong so amo na i-amend ta. Sige Board.
Thank you, Vice Gov. Permi lang na Yeah, kami mga di- ladies ginadayaw. But part na balas ang ginatawag namon na women empowerment. Nga kilanlan, ipresentar mo man ang imo. Ang number 1, gidaya, love yourself. Oo. So, kailangan mga eat right, sleep right, rest well, amo ginaya, kag hindi ko kung ga-expect ko na ang mga women contribute kag mag-participate, kailangan makaset ako example sa ila. Amo man na kami tanawa kami ni Board Jovi. Si Board Sumosa tani Ari man si Board Sally galing and then sanggin mention mo bala na programs, ordinances, may ara kami i-introduce. Ang isa is open, safe spaces for women. So, excited ko ni kay ang gid sini sa national is si Senadora Ontiveros. And then, nag-collaborate kami sa office niya. Subong na ngay kubulig sa atong provincial legal para i-review. Ginhatag ko to ang proposed ko na ordinance. Kay ini siya ang scope naton sa anti-sexual harassment gina-expand pagid kay na-expand, so tanan na mga gaps nga wala nakita nga issues diri covered pagid siya. And then kanami isang hambal sang office ni Senator Ontiveros, siling niya kung mapagwa tani Negros will be the first outside of national to localize the open spaces for women. So proud ko to say na part na kami to protect women further and to bring lang balagi na tawag naton ng equity. Ang isa pag nga excited ko about, may ara kita Her Voice. Mobile app na siya, Board Jovi. Nga subong ginadalat kung ma-download din nila ang mobile app sa ila telepono, access na nila, easy access and quick access na mag-report. May mga voice detection na siya nga kung may distress ka, makapture dayon. And it also serves as a platform balang pati ang responders they can review the numbers kag ang ila response time. So it will improve pagid ang aton serbisyo sa Negros where it comes to ginatawag naton gender-based violence. So amon excited ko spearhead na naton ang pilot naton will be Talisay. Okay. So then from there as pwede ta na siya i-refine kag the whole province na. So I'm sure ang barangay ara naman na mag-participate sa aton, mag-partner with us. So that is in response, Vice Gov, sa aton man obra in legislation sa sanggunian. Mati mayo Amo na mga updates board rita na kay at least black para mabalaan man santanan niya ang inyong mga assignments why nato niya ginapabayan. May ari din nag-text sa ako niya mayo gani nga may programa kita diri kay gapamati sila ako na anong ginaubra naton dra sa probinsya kag para man makadabot man sa ila nga nagaubra gid kita ya. Paagi sa sini nga programa ginapalinton ta sila. So kagapon regarding sini sa aton nga Women's Month, ang tiya ko nag-birthday gapon utod ni siya ni Mami at taga Iloilo si Mama Norma. Nga hindi ko na mabalan 80 plus nang iya nga edad eh. So sa baskog pagyapon Norma Rosales ang pangging nga pamati man subong. Belated happy birthday. Active Yeah, ni belated mga happy women's birthday. dra sa Iloilo. First cousin ko ni. Sige, Board Joby. May idugang ko, Vice Gov Board Rita. Ini siya daw proverb lang ni. Sige, be. Oo. If you ask something, ask a man. But if you want to do something, ask the woman. Sige, be. Abi, expound mayo na. Hambal nila ko, no? Para Kung may pangayoon ka, just ask sa lalaki. But if you want to do something kung nga mahilimon, ask the woman kasi siya mahimo. Ano mayo kita mo? Mayo kita. Logic na. Kamu na lang ichindid Ang mga gapamati na lang ng mga televiewers na. Kamu na lang ichindid
Again, kung may pangayoon ka, Kagambal nila kuno as vice ko. In lalaki? Ang lalaki. every man's success, Oh. the woman is always behind. Yes, that's true. Amo na, Amo na Fernie. kuno ara nang hambal ti. Balikan ka Galing to, kayo ano subong. ginambal mo? Okay na sa? Mostly subong sa mga women's naton, frontliner. Kamo, dahil sa front. Di mas maayo man, no? Kaya iting kundi mga makasadya man kita. Especially nga, pandemic subong. May ara man gani nga start na politics, politika. Nya hindi lang tanan magstorya politika kay pandemya. Tiling ko. Mao man nagyapon, plasta na kamo kung ano plano nyo kay para mabalance ang tao. At least they have a long time to decide kung ano. Lingko lain naman niya tsuriya ko galing prangka ko ya eh. Anyway, sige lang, may ilan da sila yanay. So, Ganun. Madugang ko da, Vice. Life is short and we will enjoy. Yes. May dugang ko da, Vice, sa hambal ni Board Jovi. no, sige. So, suportado ko na. That is the reason why, even magtanalong ta sa provincial capital naton, most department heads and the women behind, in terms of percentage, mas damo women who take action to move the government. Diyos, sige na lang. To move the Kay duha ka mo. provincial government. Oo. Sige lang. Kay Napulihan. duha ka mo, ako lang di isa subong. But, sige lang. Kami, pero hindi ba isa? lalaki, kung anong gusto sa mga, basta na sa kay speaker of the house, ang tuntuod gid nga speaker, si Kong Yoyet. Niya, love ti, magkadto sa mall, gatulo ka man sa iban, baho si Linggo Labo, ay, ikaw lang gid ginatulog ko. Niya, politiko, kagay, botigon. Linggo sobra kapag niya, bugada ka, kag politiko ka man. Di daw kasadya, wala akong isa kakaon, kami mga musina, upod sa kabataan, ang akon bata gani way giga si Jason ga monitor kaga tan-aw gid subong sa aton ara siya anyway pang tagaan ko gid ni Chimpo kay hindi ko gusto nga i-greet sila subong kay pagkatapos ko ni greeting sa ila why na ni bayaan na tanila din na sila mamati pero kon sa ending ko ni ginatagaan ko gid mga 10 minutes lawagon ko ni isa-isa sa daw ga participate sa aton bala kag every pila na ko ka almost 1 month and a half na nga sa program tani may ari gid perfect attendance so, monitor gid ipalakpakan ko ni sa karon sige lang kag dason nga mahatag kami ni daw medyo premium ni Board Andrew nga kung sino maka perfect attendance mo may tag kami nga daw coupon nga i-claim niya sa Imais Panyaga to. Wow. So, masiling na sila ti ano ang inyong pagtanaw isip nga sino sige lang Basi tanan mo tagaan mo ni. Ang tanan nga nagawatch. Damo ga view sa aton. Sobra man kita kung gisa may ara gani kadabot kita mga 11,000. Oo, sa subong hindi na magnubo sa 5,000. Makita ang inyo beauty nga duwa. Sige ba? Ginsugudan mo mention ang politika in the name of women empowerment. Gapanawagan ko sa mga kababainhan, pati ang girls na interested, join mabi ka mo politics para magdamo-damo kita dira sa... Janay ka. sa sanggunian, sa barangay. Basi kung makadabot nito sa iya, kay may ara nga blank run. Kasi makadabot dito sa iya. Naglayo na to yung intention. Hindi lang ko mention, hindi kayo ang aton ding programa. Pang ano lang na advice, pang balance basta tindugan lang. Yung ang kababayhian, asosasyon, federasyon sa Pilipinas, amo namin. Kami Kababaihan. Pero gifted kami. Oh, yeah. Ano gusto niyo? Nara. Gusto niyo shopping? Nara. Balance lang na Speaker of the House ko muna ang workaholic muna sa Congress. Pero tikita nyo kung ano ka-strong ang babae kung mag-ubra, tutok gid.
hands-on. The correct man, Oo, Vice ano Gov. lang ni... ano, board? The correct man to. No, correct. Ang hambal mo, correct Oo, gito ya, gid. correct gito. Pero madabot mga chimpo nga kilalanon nyo, hindi na kami katag. Kami maging mag-edad-edad. May migo dada si Board Joven, no? Alonso. Kaya mangkot, ginanya na, nung back up mo na. Ay, pakuya kinalan, back up. Ikaw, guro, ginalan. Ariyo, may sunrise niyo. Anyway, daw. Sige, basta may reaction si Board Jovi sa akon nga panawagan na magpartisipar man sa aton nga politics. Kaya hindi niya kay gusto namon magbalos, hindi. We just want to equalize para may boses man ang kababainhan sa aton baka delikado. different Gijagali, levels asin nyo of nga duwaya. government. Ginliwat nyo lang ang term na bato lang inambal. Yung bubama, balos, hindi ka mo Hindi gani, not in the name of in the name of equity, kida, and equality. Actually, board sa akon barangay, ang kagawan ko, 4 gid, kababae. Ay, gali. And all my staff, sa secretary, clerk, and all, bayi kami. So, because nakita ko, kung babae, daw ariglado, no, ariglado ang tanan, halin sa bangko, sa ano, makita mo gid. You can really see the difference. It is not nga babae kita board, no? But you can really see the difference when it comes sa office. Mahambal ka, babae, giding kapitan mo. No, when you enter a barangay, galibot ko Vice Gov sa sa kabarangayan. Well-organized ang kung office, mabalaan barangay ko, hall. wala ko siyempre kabalo ko nga kapitan, babae, masulod ko. Makita mo gid, no? You can really see the difference between a barangay hall, sang kapitan na babae, kag sang kapitan na lalaki. Maski, ikwaon tang data, no? I-equate ta. Mas damo gid man siguro mga sa barangay levels ta sa foundation sang aton governance. Damo gid man guro mga babae nga mga official barangay, Damo. municipalities, Actually, cities, Vice Gov, especially sa mga hindi magid councilors. kadamo kung aton nga lang tawon because nag-create kita sang lady legislators. Kag ang Total mga pila sa aton whole, bilog tani Philippines. nga the whole sa province lang sa aton nga gintipon, more or less mga 500 plus lang. 500 plus. Oo, mga babae nga nga Barangay councilors, councilors Councilors lang kita. gidya. Oo, councilors. Lady. Lady. Sa councilors na ya, why pa na labot sa barangay level? Wala pa nalabot ang naman ang barangay. ginamin ko ang tabla sa foundation ta organization sang aton nga governance. Damo kamo guro kun anon gid. I think nagasulod ang aton mga federated na grupo sa mga kababainan na kada barangay may representative. may women's organization kag kita. officers. Di almost half board job kay kun times 31 mo ano lang kita mga 12 lang abi times 31. 31. Ang amo ng aton mga legislators sa Bilog nga Negros. How much? 372. Times 31? Oo. 12 times 12, times 31. 372. 372? Hindi, guro 372? Amo na siya ang members ng aton niya, Ay, 12 times... Kay kung 12, 31 na 31 cities and municipalities na kita. There are 372. So, di ng 500. 372. Kay nag-intra tagal isang mga kapitan. Oo. Nagpa-intrata sa mga kapitan. Kaya ti ang total Kapitan lang. sang PCL, mga pilahaw, Mga 300. 300 plus, no? Okay. Dr. 82 bala. Kita mo, wailan ta, 11:45 na. We have 15 minutes to go. Ito kasadya lang balaho. Daw sa wala lang. Daw kulang nga ning oras tadi pero sige lang kay amo gini ang ginahatag sa aton sa aton radyo. Maano lang ko Vice Gov, mag-greet lang ko. So subong it's a kadalagan day sang Victorias. Oh yeah, amo to So I chose to be here nga
kadugid sa invitation ni Vice Gov, hambal ko sa kay Mayor Wantan Palangka, ara man kamuda, damo man kamuda. Dito lang ko Mayong sa kay agalan Vice na Gov. kay Mayor Wantana sa amigo ko. Kag sa Vice Mayor, down sa mga councilors, barangay official sa Victorias, mayong ugtulan da sa inyo tanan. So, nag-celebrate to sila subong sang kadalagan. Do nga wala man ta sang celebration, but nag-start lang sila mass. May concelebrated nga mass. And then may ara kami, since ang Victorias is the 23rd anniversary na sang pagka-cityhood, may activity to sila subong. Kaya 123 years na ang Victorias. May ara sila heritage nga square nga you can put something sa nga daw memorabilia nimo nga kung ano ibutang mo da after 50 years kuhaon kung sino naman ang next nga generation can see kung sino da hindi nyo na ibutang may ara kami to sistema na may board. kinbutang kami nga daw box bala Vice Gov Di ba si madunot na akong papel? nang hindi imbutang sa cellophane Cellophane? hindi siya maano Plastic? plastic. So, kaya plastic, di ba, 50 years hindi gid madunot. So, that is now happening sa Victorias. Ay, So, we Tumayo are man, no? happy katalagan. Kadamo gid yes, Victorias mga activities na nga ma-avoid naman ang crowded program. Yes, sige lang, Board Joby. So, amo na ang nag-celebrate tong Victorias. Pero ako I am very happy to be here gid, no? Para sa pag-discuss ang atong mga programa sa probinsya. Kaya kung i-discuss na ginitanan, hindi tanin kulang ning sa kaura sa inyo nga duha. So, ang mga important things nga mga activities ninyo, nga mo nang gusto ta mabalan, nga ipadabot sa publiko, sa mga katuran tadri sa probinsya sang Negros Occidental. So amo na siya Vice Gov ang aton nga agenda subong no sang liga ng mga barangay. By the way gali tanan nga barangays dapat naka barangay assembly na sila Vice Gov. Kay that is mandated by the law kay sa DILG nga tanan nga barangays should conduct the first quarter sang barangay assembly but ma-observe gid sang proper nga protocol. Yes. Mugid na. Board Rita, may Vice Gov, ako I want to acknowledge mga certain people nga nagabulig bala sa probinsya ta and the governor's office for the women manigapon akon kaya akon ang request akon nagdugang pagid si Gob niya kilanlan bitawon ang duwa. Tapos may ara kita premyo sa iya. I-text mo lang ko Gob kundi hinta manyaga kaya mo ginatani pamahaw kay na gusto ya panyaga. I want to acknowledge sa aton provincial council for Wario women. kita mo. Anong text? Nya lunch ta. Sige word. I want to acknowledge ang leadership sa Provincial Council for Women, si Attorney Andrea C. O anong balita pa? Hindi nga akong partner niya tuod gid mga hot mama gid Buyong ini si Andrew mo, Board Andrew mo. Kaya inagin sige, Board. So thank you for your undying support and leadership, Attorney Andrea C. sa atong Provincial Council for Women. Si Attorney C. A very able lady sa one of the EAs ni Gov nga very active man sa women, si Marie June Castro. So amo na silang kaupod ko dira kag damo gi ko da natun-an si ila pag pungko naton as chair sa Provincial Council for Women. So good morning ladies. Good morning. Morning. Okay. Siguro, Board, mahatag na lang kamo sang inyo final words sa isa-isa, no? Iunahon ko si Board Joby kay we have this 10 minutes na lang kag ang na-remain time i-greet ko di ang naga-participate man sa aton nga nagatanaw. Sige. Board. Sa mga kabarangay ko, kabay pa nga ara lang kamo sa maayong lawas, kagabay pa you're always healthy and happy. So, keep safe.
Kag ara lang ang inyong presidente sang Liga ng mga Barangay sa probinsya, ara lang sa Kapitol, maghahanda ang mag-atubang sa inyo. Madamong gid nga salamat, Vice. Thank you very much, Board Joby. Board Rita? Sa mga kababainhan sang Negros. Oh, labi na gid ha. Ang mga labi na gid. Gabriela ho gatek sa akon itamihawon gid ko no. Sige gapamati mga Gabriela. Ano ko na balaga pasalamat mo na si ila Vice Gov because I'm a recipient sang ilang Gabriela nang alo lain personal na yung istorya. Pero Vice Gov, thank you sa imo ni pag-imbital sa aton kay mayo maning nga maintindihan sang pumuluyo sang Negros kung ano to ang ginahimo naton sa sanggunian kag maapresyar nila labi na gid ang mga programa para sa women ka broad ni sang coverage and scope niya kag ang mention ko to sa God budget lang to lain pagidya ang ginahatag sang aton nga province nga bulig sa kababain yan. So ang message ko, stay strong, be strong, stay safe. Kag let's try to keep our family and community together. Kay maimpasan tagid ni ang circumstansyang na ginaagyan ta subong. So, thank you and good morning. Good morning. Sa ila tanan. Thank you very much. To all the women, you last na lang advice ko. Sige, Kabalugid ko, one of the very assuring gid bala na ano ko da sa province is we have two gentlemen. Now, we can always count on their support, spearheaded by our Vice Governor Jeffrey Ferrer and our Governor Lacson. Women are very close to their hearts and they love their women. So sure gi kami anything nga pa ngayon. Daw lain to wala to yung mali siya. I-translate ko to si Ilonggo. Ang mga kababainhan, ang support mga kababaihan. Yes. Ang Regardless ang of age. tagipusoon sa aton governor and vice governor ada gid sa pagsuporta sa aton. So thank you. Board niya nga mangita tayo amiga, mangita tamigo. Hindi ta mangita kontra. Yes. Okay na ang purpose Yes, to that. agree. Well, kita mo kay ina gambal ako. So, okay ako naman. Yes. I-greet ko lang ni ang mga naga-participate sa aton bow number 1 gini. Si good morning Peter. Alsosa, si Peter. Si Apple, gin Peter ya pa. Ito kaniya Apple ha. Ang gahambal ko kay ina nga perfect gini ang attendance yan eh. Nga gapamati gid si Alex Montesa. Alex, thank you gid. Action Radio loyalist gini siya mo. So si Migo Corey Paduano, mayong agada partner, amusta? And then si Jason, mayong aga. Ang sister-in-law ko si Sandra gapamati man. Si Bonglek, mayong aga man da sa imo. Si Mia Arimas. Mia, thank you very much. Tagamor siya. Okay. Si Sally Magbanwa, mayong ugto man da sa inyo. Si Gab, ni mga NYPD ni sa New York. Si Gavin Hormiliosa, mayong agaman. And then si Valron Alvarez, mayong agaman na. Si Henry Poscablo, mayong aga sa inyo. Si Rosalina Espadero, Rose, thank you gid. Kay Eva Baterna, mayong agada sa imo man. Kay Dina Discrepito, mayong agaman sa Barangay Arisbini siya. Okay, and then si Fatty Slimy. Good morning, Vice Gov. Okay, mayong agaman. Good morning, Board Rita. Good morning, Board Joby. Morning. Amigo ko Laricon, mayong agaman da. Ini si amigo Tabaltasar Bla, Cantilier. Next, may hulat gid ko ni sa iya sa opisina, galing kay may gina-request siya. Abi, hulatan na lang da kay may ara da ang pera padala sa lugar mo para sa imo nga antipara.
Tatlo na kasmana hulat ko sa imo. Oh. Kay Manang Pangging Rosales. Oh, mayong G Balansag. Okay, good morning. And then sa brother ko sa New York, kay Dave Ferrer. Mayong aga manda. Kay Sheila Aligos. Alagos. Oh, sorry lang kay ti daw ga edad na kita. So kagamay pag isang nag-appear diri. Man balo ka, may ga text sa akon so hindi ko ni makita ang text nila kay diri ko sa Facebook live sang Action Radio diri na lang kamo greetings tanan kay diri ko gabasa. So kay Attorney Palik ga monitor gina sa every Sunday. Hello, attorney. Oh, kay Ma'am Rose Kabugwason kay Maninay. Oh. And then kay Ate V Bilmacho mayong aga da sa kay Maria Misias, good morning. Kay Lee Gray Chibar family mayong aga man da sa inyo. Noli Kap Noli uy Kap mayong aga da. Hi, Kap. Oo, Noli Villarosa amigo ko man amigo ko gini nakabalik na siya. Gani. Kadason sa bata ko sa kay Jason Gatanaw gid Mario Chan Saymar mayong agada Maria Christina Rubin si Katrina si Tata okay mayong agada mga staff ta sa Okay. sa Vice si Attorney Maki gapamatigid si Attorney ga contact sa inyo. Kay Brad Robert Castro, Brad, diri ka kay idrita kay greet. Kay Mayor Kadoy, Presbitero, Mayor mayong aga, former Mayor sa Valladolid, para man sa office naton. Julian Antolo, Jul, love kid ang iyaw. Sige love you. Kay sino ni? Yorbs. Kinyol, ay okay. ARB watching from KSA. Okay. Ryan Soriano. Yan. Sa Dulaw. Si Ryan. Kay Janet Villafranca. Mayong aga net. And then you live ordinance. You only live once. YOLO. Si Brad ni you only live once. Okay, if you live right once, it's enough. Tamo na akon. So, isa pagid. Kari na. Daw sila na malanin. Nag-greet ko na ni kay Ramel Hanoy. Ramel, Tagala Carlota. Okay. Eco Center. Ramel, mayong ugto. Kay Dennis Rubica. Oy. Nes, mayong ugto da sa imo ga pamayong ugto man sa inyo nga duwa. Kay Nancy Nermal, Nance, kumustang yado ko da si Bo. Pamati man Barangay Arisbi. Okay, kay doga balik lang Jacob Kap mayong agada. Purok lang ka. Okay. Lieni si Jack, okay. Purok lang ka. Jacqueline. Okay. Purok lang ka mayong ugto dira sa Tagala Carlota. Carmelo Escudio, may mayari man di Tagabago sa Maaw, mayong ugto man da sa inyo tanan. Kay Janet Flores, mayong ugto da. Uhor Otaner, mayong ugto man da sa inyo. Sa Pancho Arcolas, mayong ugto man pansa. Salamat gid sa inyo tanan. Pamati sa programa namon Rolly. Tiano, Roll, mayong ugto da. Parang parinti ko. Si Barrett Lou. Ang taga-Antipolo, ang hidden wealth da rota. Melchorica Ferrer. Good morning. Parinti ko ni. Leo Abad. Brad, mayong agada. And then, okay. Wilson Lerio, good morning. Kay Jesse Palses, mayong aga manda Premsa. Okay, kag sino pa di kay June Rose. Ano naman? Rulgav.
mayong tagahinigaran nga pamatita mo sa imo ni distrito board. Mayong ugto da kay needs yung kaibigan ko kay Nida Orozco, wife ng friend ko. She's also watching from Manila. Needs see you soon kay Vency Jubahib. Okay. Taga Escalante. Nandabot pa. Okay. Thank you, Gid. Rose May Urbano. Rose May. Thank you, Gid. Sinda Esperanza. Okay. Maria Giselle Pindon. Mayong ugtoda. Giselle. Okay. And then, so, tapos na. So, sa liwat, sa tanan, ano ni Riz? Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio Bacolod. Goodbye. God bless all. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,